Online sa hotline. Online sa hotline. Mr. Bobby Togle, ang Sagay Marine Reserve Resource Head. Sir Bobby, good morning. Sir, good morning. Aha. Good sa tanan. Yes, salamat gid sir sa liwat sa paghatag mo sa Tiempo de Res Action Radio Bacolod, no. Ang natabo nga alleged molasses spill, no. Alleged pa man lang di kay hulaton tayo resultato no sang water sampling. Ang report sir Bob nga amat-amat na gid man nga na-contain, pero may ara lang og galing epekto no sa Sagay Marine Reserve. Ang report ko is mga 1.3 hectares ang affected. Kamusta Sir Bob ang latest monitoring ninyo sa area? Ang latest, sir, as of kagahapon and then in this morning, nag-observe ko to. Aha. Na-dissolve na gid man sa sir, nag-dilute na bla, nagdula na siya. Okay. So ang from day 1 to 2%, sige gapon ang ang ginahulat pa namon ang ang result no sang water sample kay 7 days green na sir. Ganun ba no? Oo, so lantawon pa pag ginalantaman sang syudad head ni Mayor Nervin Habilosa for a possible nga mga nga mga tikang nga paano mabalaan kung ano giblagin halinan sang spill. Aha. Oo. So, ang syudad way man pahuway sa lantaw sina. Okay. Gintawagan naman namon ang mga concerned agencies like the Coast Guard, ang BFAR, ara man sila. Aha. Inspect na to. So, we are waiting for sang ilang mga reports man mismo. Aha. Mag-amo ni Sir Kalapad mga correct ni siya 1.3 hectares sa Sagay Marine Reserve. Estimated lang Estimated. Pro ara lang sa port area. Port area lang. So, when sa kalaktagid kay na-contain man lang sa port mo. So why siya epekto sa tawag tabi why sa epekto sa isda sa pakinhason dera sa area? Since sir ang spill hindi man gid siya dako no. So, as observed namon, wala man sang minagalinautaw gid nga isda. So, gina-investigate pa bati may mga ginagmay man lang nga pikto. Ano Sir Bob nga mga pamaagi ang ginahimo para ma-contain ang discoloration? May ara sang spill bombs or containment bombs nga ginausar man dira para yung sir sang ginahimo bala sa kakatabo nga oil spill or may ara sa raing nga papaagi? Actually sir, gadilyot man sa tubig sir mo, organic. So hindi ni siya pareho sang oil nga tangan mo spill bomb. Ini siya gaupod ni gini siya sa tubig. So gakatunaw gali siya. Natunaw ni siya kay molasses. So, liquid sugar sabi. Okay. So, sabay sang Philippine Coast Guard, hulaton ta siguro sa resulta sa ilang siling nga separate man nga investigation. Okay. Daw, hindi pag man klaro, gin-check nila to, ang barko, daw ay man so far sila sa nakitaan nga violation, but ang ilang siling nga tutok sa investigation, sir, kundi engid naghalin, no? Ining possible leaks sang siling molasses. Yes sir, sir. Okay. Ang operation da sir sa puerto sang Old Sagay balik naman sa normal. Normal. Balik sa sir sa normal kay umutuya ang tanker ang nakakuan. Pero normal man ang operation. Mr. Bobby Togle, sir, thank you so much sa lawat sir. Good morning. Welcome sir. Kagamay yung agi sa tanan. Action Hotline. So, why